Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio Philippine Standard Time, 1:24. Ang oras ginadulong sa inyo sa Mayo nga po naman sa itong mga palangga nga mga tagpalamati. Welcome sa itong pagpangalagad sa sininga hapon sa palatuntunan. This is my life. Siyempre, upod man ang inyo kubos nga lagad si Tita Wilma sa biyernes nga edisyon. Sang aton paglingaw sa inyo sa sininga hapon, Disyembre 4, tuig 2020. Tama gid kada sigsang aton mga inadlaw dugay-dugay masugod na aton simbang gabi, di ba? Ang ato na pagpangamusta sa inyo kun bala manayanaya ang inyo mga nawong dira, busog bala kamo sa panyagan nyo? Pero Tita Wilma, sa mga nagahingagaw pa da iya, sang ilang mga hilimuson, kag sa mga nakatapos na gid iya, syempre, nagapahunay-hunay sa ila na hamtangan, ilabi ng aton mga senior citizen. Nagasulusan digna sa ila sining pulungkuan. Ba magpiyong-piyong, focus lang. Piyong-piyong sang ilang mga mata, pero ang ilang mga palamatinan, ari nagaupod kay Tita Wilma. Tub-tub-tak na alas 3 kita, nga mag-aup din ay sa sininga hapon. Na happy holidays na giriya. Siyempre, anay una nga itong sini countdown. 21 days before Christmas Day and 28 days na gidlang, Tita Wilma. New Year na. Kabay pa nga matapos na ang aton sini mga ginaantos sa karon. Ang pandemic magluwas ang aton mga tagsa ka problema sa tagsa ka mga inadlaw nga aton sini ma-encounter. Nga sa pagtalikod naton sa tuig 2020, mag-aamat-amat man maayo ang aton pag-atubangon sa tuig 2021. Pero pamangkot ni Tita Wilma bala preparado na ang tanan para sa nagahilapit nga Pasko sa pihak sang aton ginapangatubang sa karon. Nagapaninguha man kami, mapaamo ka na bala, no? Importante lang gid malipayon kita ya. Amo na yung mga Pinoy. Sa pihak sang anuman nga mga pagtilaw nga aton sini masumalang sa aton pagpanglakaton sa sini nga kalibutan. Mahimo ta pa ya kadlaw mo, di ba? Mahimo ta pa ya nga ikadlaw kag iyuhom ang tanan para kita mangin malipayon. Kay ti, syempre, kung nagakadlaw malipayon ang isa ka tao, mamagaan ang pagligad sa mga inadlaw. Kag makabulig ka man hatag good vibes sa mga tao nga imo masumalang. Hi, good morning. Bisan wala na ya kulo kamustahan nay, wala na ya hug-hug kag wala na beso-beso, pero manami kay tungod nga manayanaya ang mga nawong. Tita Wilma, 1:28 na Action Radio Philippine Standard Time. Ang aton man pagpangamusta sa aton sa mga kabataan dira. Aton mga kabataan, ang aton mga upo dira sa aton tag sa kapuluyan. Kamusta lang dira sa inyo tanan. Tapos nyo na ang mga modules nyo. Friday, balasubong, di ba? Friday, balasubong. Ang pamangkot lang yun ni Tita Wilma. Tapos na mga modules nyo. O kung i-submit ang iban, gahingagaw nga daan Friday para hindi na magsalasala. Yes pa. Lunas nga adlaw sa pag-submit kag pagkuha sa mga bago nga mga modules for the whole week na naman. Di ba mga nanay? Di ba mga tita? Sa mga responsable sa itong sa mga kabataan? Yes, no? Pero ato nabatyagan kung ato nabatyagan ang kabudlay sina sa paglagas sa pagtapos ang ila sini mga modules kay makita taman sa aton mga kabataan.
Sa ato mga kabataan kung daw ano paghingagaw nila tuod-tuod nagaka-stress kabataan tagid man pero ara lang ta parents ara lang ta mga tita or titos dira sa mga nagabulig sa mga kabataan go lang padayon lang nga padayon especially nga aton mga junior and senior high school students ang aton mga college students nga baw siling nila daw lagariun mo ng ulo mo sa kabudlay sang tanan jutay pa mga anak nga pag-antos kag pagpaumod kay diin gid bala ina tanan makadto matapos gid na. Oo na Tito We, tama na. Okay, dali gid lang bala sa siniya nga hapon syempre ang updates ng dalagan sa aton panahon dugay-dugay aton man ihatag sa inyo halin sa pag-asa kag syempre ang aton gamay nga or pag-refresh sa update sa kaso sa COVID-19 sa aton sa lugar especially diri sa Dakbanwa sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, Western Visayas. Bugos nga pungsod kag bugos man nga kalibutan. Ang aton man pagpangaryo sang katahuran anay Tita Wilma sa aton mga kauturan, mga palangga man aton nga matang mga tagpalamati nga malabutan sang aton pagpangalagad sa sini nga hapon, ang mga kaiping naton nga mga kaislahanan dira sa Guimaras. Sa Isla sang Panay sa apat man ka mga probinsya. Yes. Dira sa probinsya sang Iloilo, Antique, Rojas kag Capiz. Dira man sa Palawan ay kamusta na kamo dira although nga bisan paano nagapabatyag na sila sa aton sa text hotline. Yes, kita pasalamat nga ara kamo dira gihapon nagaupod sa aton kag sa Masbate sa pilang kabahin man sang Romblon, mayong hapon lang. Sa probinsya sa Negros Oriental dira, kamusta lang? Halin sa San Carlos City pakadto sa Bayawan. Halin naman sa Bayawan pakadto di sa Bacolod. Halin man sa San Carlos pakadto di sa Bacolod, di ba? Okay. Sa Cadiz, sa Sagay, dira sa inyo kamusta lang dira? Kag bantayan naton karon kung sino na naman ang aton mangin winner para sa sulit ang papremyo sa Action Radio province-wide. Ang inyo dira nga mga cellphone, i-check ninyo. Basi naka-silent or basi hilay ang iya ringing tone. Tunog pa inyo radio. Pag ring na karon di ka mukbatsyag. Pag dial, tangadaan kadua. Pagkaduha nga pag-attempt na ton pagtawag sa inyo sini mga cellphone, sa inyo mga numero, kag hindi ka mo kasabat sa hilo to sa pihak kay mabunot naman talain kinahanglan alerto lang ka mo dira. Kag yes, ang aton man pagabasahon nga mensahe sa sini nga hapon, mensahe kay kalabanan subong ara sa messenger na to nagaagi paagi sa aton personal account sa Facebook. Ang Wilma Antupino sugaton dira nila ginapadala, dira ninyo ginapadalang inyo sini mga mensahe nga naga-share sang inyo mga inagihan sang kabuhi inagihan sa kabuhi kag problema nga inyo man ma-encounter kay siling ni Tita Wi mas mahapos mo basta may Facebook account ka lang kay tungod sa COVID-19 mabudlay ang pagpadala kay makadto ka pa sa post office, di ba? Kung diri man mag-ihagi mo di sa estasyon, mabulubudlay man para sa imo. Saka ka di sa 4th floor. Hindi ka man pagpasakaong dahalin sa idalom kung wala ka naka-face mask, naka-face shield. Pang-alcohol ka man. And of course, ang social distancing. Nga ina, padayo na ito nga ginasunod. Bisan nga ginabudlayan na. Pero go lang gihapon. Di ba? Oo, Okay, sa Dakbanwa sang Bacolod, unahon na ito ng update. Pasalamat kita ho, 4 na ang update kahapon. 4 ang nagwa nga positibo sa Dakbanwa sang Bacolod. Ang Dakbanwa sang Bacolod may kaso na sa kabugusan nga 5,425 sa karon. Again, 5,425. Sa probinsya naman sang Negros Occidental, ang nagdugang nga kaso sa update, 24 ang bago, may ara na subong ang probinsya sang 6,036 ka mga kaso. Ang Western Visayas, Tita Wilma, sa kabugusan nga Western Visayas nagkalain-lain iya nga mga probinsya, nabugusan na sang nagkalain-lain nga mga probinsya, may 36 ka mga bago nga kaso.
Kag syempre, may suma total sa karon ang rehiyon no sa Western Visayas sa 20,056 ka mga kaso kay nagdugang ang 91 ka mga bag-o. Western Visayas na iya 20,056. Sa 20,056 nga ina ang aktibo na gid lang o kon ara pa nagapakigbato sa coronavirus 1,867 na gid lamang. Sumaayo inang apalatindaan. Kag sa bugos nga pungsod, may 435,413 ka mga kaso. Ang mga nag-alalayo, 399,325. Kag sa bugos naman nga kalibutan, pilagid. Pila na. Ara na sa record nga tama na gid kadako no 65 milyones 532,321 no 65,532,321 ti sa sina nga numero ang mga naka-recover damo gid siya ang ang nagkalamatay sobra na isa ka milyon wala anyway mga naka-recover 45,375,110. Kang ang ginbawian sang kabuhi may ara 1,511,781. Inang update iya sa COVID-19 or coronavirus nga pandemic nga sa karon padayon naton nga pakig-away na padayon nato nga ginapakig-awayan kay budlay kay hindi naton siya makita pero sa gihapon ang aton pagbinuligay kag pag-inunungay ang pag-isa magluwas sa mga nagapasaway amo gid ang dako nga nakabulig sini gani padayon ta go lang go lang kita sa kaso sa pakig-away sa sining coronavirus. Okay, dako nga bahin sa aton pungsod Pilipinas, ano Tita Wilma sa karon man, na? Hindi. Ang Central kag Southern Luzon, suno man sa Weather Bureau, ang pag-asa, maka-experiensya or naga-experiensya man sa karon sa mga pag-ulan sa karon gid nga adlaw. Dako na nga bahin sa Central kag Southern Luzon. Kag karon nga adlaw makabatyag man sa magulugal-umon nga kalangitan, may lapta-lapta man nga mga pag-ulan sa Quirino, sa Nueva Vizcaya, Aurora, Nueva Ecija, subong man sa Bulacan, sa Rizal, Sorgid, sa Quezon, sa Batangas, sa Oriental Mindoro, Marinduque, kag subong man sa Camarines Provinces, inatungod sang tail end sang frontal system. Samtang, Tita We, suno pagit sa pag-asa, katol tutunlan ko ba? Ara naman siya, dali lang gida, excuse lang gida. Balay mo basta may mahaklo na akong tutunlan. Amo lang tutunlan kung ina, pero very sensitive. Nan, makatulgi na siya. Anyway. Ay nga mga anak mo. Ang Northeast Monsoon o kung amihan naman, maka-apekto sa nabilin nga bahin sa Central Luzon, sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, kag nabilin nga bahin sa Cagayan Valley. Samtang ang nabilin nga bahin sa aton sinipungsod, ang gina-experience ining localized thunderstorms, no? Ang miara isa ka panibag-o nga low pressure area o kon LPA nga gina-monitor sa karon ang pag-asa. Kag ara ina sa gwa sa ngaton pungsod Pilipinas. Katapusan siya nga nasiplitan sa 1,630 kilometro silangan nga bahin sa Mindanao. Kaga suno man sa pag-asa, wala na siya direkta nga epekto sa diin man nga bahin sa atong sinipungsod. Diri sa aton sa Visayas, although nga naghambal na takina, apektado sa local thunderstorms, bilog gid nga Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan,
kalakip ng Calayan Group of Islands, magalumo ng kalangitan, lapta-lapta nga pag-ulan sa nahambal na tungod ina sa localized thunderstorms. Ang dapya naman sang hangin, kasarangan tubtuban kasarangan tubtub sa mabaskog nga pagdapya sang hangin halin sa nakatundan na sidlangan, mabatya ganina sa Occidental Mindoro kag Palawan, kalakip man ang Calayan Islands, samtang halin naman sa nabagat na naminhan, pagkadto sa nakatundan na naminhan na sidlangan, ang dapya sang hangin nga mabatyagan sa Eastern Visayas. Siyempre aton baybayon, basta amo gani na ang dupoy-dupoy kag dapya sang hangin, mabaskog man ang aton mga balod sa kadagatan. Ang temperatura nga aton mabatyagan sa karon nga adlaw from 24 to 33 degrees Celsius. Kag si haring adlaw kay ina, pasalamat gid ko nga nakapainit naman ako, ha. Alas 6:07 siya nagbutlak. Pero matunod siya karon alas 5:26 sa hapon. Inayaton sa ni weather update sa karon man nga adlaw. Kag speaking, balikan naton ang COVID-19 bawo nga mga anak ari balaho. Ari balaho ang estudyantang COVID-19 vaccine kay tidaw mo ng tupiko sa karon. Kadamo na sa mga pungsod nga una sila iabakal, una na sila nga dan nga nag-order. Pero diri sa aton sa Pilipinas, ang FDA, no, ang Food and Drugs Administration, siling by first quarter of 2021, na mangin okay na. Tigi na paabot nga mangin early ang distribution on mangin timprano pang pagpang-distribuer sang bakuna kontra sa COVID-19 nga posible una nga quarter sang 2021. Suno sa FDA, paagi sa Director General nga si Eric Domingo, ina ang base sa pinaka-latest nga mga positibo nga nagakalatabo sa pag-develop sa mga pharmaceutical companies sang bakuna sa nagkalain-lain nga bahin sang kalibutan. Siyempre, kalakip dira ang pag-approve na, ginokayhan na sang UK, sang United Kingdom, ang paggamit sang bakuna sang Pfizer-BioNTech, di ba? Kaya ginapaabot man nga mahatagan na sang emergency use authorization ang Pfizer kag Moderna para sa ilan naman bakuna sa masunod nga duha ka semana. Te ang hambal gani or suno sa report kung nag-apply sila dira, no? Kung nag-apply sila dira sa aton, siling ni Domingo, pwede nga by first few weeks of January, may ara na sila nga mahatag nga emergency use authorization. Nya ba si early, sa timprano pa, jutay, pero makaangkon sang tsansa nga sa bulan sang Marso, makaangkon na sang bakunang Pilipinas ang bala ni Domingo, no? Pero kung swertihon pagid, pwede, o posible, mas timprano or early pa sa Enero, na mangin handa na ang bakuna sa Pilipinas. Siguro mga bulan sa Enero, di ba? Yes. Depende ina suno sa iya sa kadamuon sang produksyon. Kag kun bala may mahatag nga supply para sa Pilipinas. Kag para naman mapadasig ang availability sang bakuna, ginpalipot naman sang gobyerno, na ang FDA approval sa 40 days o kung mas manubo pa para sa pag-issue sang emergency use authorization o kung EUA sa Pilipinas. Kag magluwas man sa Pfizer Moderna, pila sa mga nagapanguna sa pag-develop sa bakuna kag posible mag-supply sa Pilipinas amo mga kompanya nga Sinovac, Sinopharm kag AstraZeneca. Pero may naghambal gidiya nga hindi siya magpabakuna. Sino gani si Senator Sinoto? Or Congressman, I think, isa sa mga mamalida naton, hindi siya kuno magpabakuna. Ti iya man na, bisan kita kung gusto naton o kung hindi, aton ina matarong. Di ba? Okay lang. Samtang sa piyagabahin, so tungod naghalog-halog na gid man ang mga quarantine status, magluwas sa pilaman ka mga lugar sa aton pungsod, pwede na liwat makapatigayon sa mga workshop, training, mga seminar, kung ano pa nga mga aktibidad sa mga lugar iya
ngayara sa idalom sang General Community Quarantine. Ang Metro Manila kay ara sila sa GCQ pero galing 30% capacity lang na. Ang hambal naman ni Presidential Spokesperson Harry Roque, naisugta naman sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o kung IATF-IED nga magluwas sa workshop, sa training, kag seminars, pasugta naman nga makapatigayon sang congresses, conferences, mga board meetings, colloquia, conclave, symposia, kag consumer trade shows. Tinghambal ni Roque na siling niya. Nga mga na-mentionar nga mga events, kinanglan patigayunon sa mga venues, sa mga lugar sa diin, yara ya sa idalom sa GCQ. Kag pahinugutan 30% gid lamang sang venue capacity. Na. Amo na eh. So, diri naman sa aton, hulaton man naton ang aton diri nga LGU sa pag-anunsyar sa sinayang mga bagay. Although nga ara man, pero may ara gid siya mando halin sa aton lokal nga gobyerno. Sa nagkalain-lain nga banwa kay mga kasyudaran na sa aton man probinsya sa Negros Occidental, nakadepende naman sa aton gobernador. Dili sa Dakbanwa sang Bacolod, nakadepende man sa aton sini alkalde. Alang una 45 Action Radio Philippine Standard Time, mabalik si Tita Wilma pagkatapos man sang pila naton ka mga importante nga mga pahibalo. Okay, sa ito na mga palanggang mga tagpalamati nga nagupod sa itong FB Live. Mayong hapon, hi and hello lang dara sa inyo. Ara si Alex Montes, mayong hapon Tita Wilma upod sa liwat sa programa mo. Ginapangabay ko man nga magabutan mo man ang istorya ko. Alex Montes, may ari ka digin padala ha. O check ko bi, wala ko guno na open ng imo nga ano ay. Sige, amo ning account sir gingamit mo, Alex Montes, I search ko bi. O ginapangabay ko man nga magabutan mo man ang istorya ko. Tanawon ta. Okay, mayong hapon tawi tamiyaw ko lang Manggilan or Mangilan family sa Barangay Manghanoy, La Castillana. Thank you, Ged. Nelson Salvadillo Manggilan Jr. Dita Bourbon. Correct, gid ko no. Good PM, Tita Wilma Antopina Sugaton. Ma'am Judith Calves Pamposa, miss you. Salamat gid sa imo. Okay, at Wilma, puno sang istorya, Biyernes nga adlaw sang mga byudo kag byuda pangpaniti na abala sila kag padugaan na sila sa imo programa. Ano ina siya? Good afternoon, Inday Wilma. Diana Consolacion, Mami Diana. Good afternoon lang. Thank you. No? Hi, Tito. Well, listening from Makati City. Hello lang dire kay Nanay Flor Garcia sa Candoni. Miss you, Nanay. Siling ni. Hindi ko mabasa ang iyang account name kay Korean. Sa pagsugod sang adlaw nga ini ikaw akon ginapangita sa ere. Tita Wilma nga akon palangga nga hindi gid ako makadisayre. Salamat sa imo mabugnaw nga tingog nga may dalag sang mensahe sa programa nga wala ga kaulihi. I love you, Tita We. R.R. Montuarihinyo, salamat man and good afternoon. Okay, Entong Matibay, mayong hapon. Dira sa Hacienda, Espanya. Yes, Tita We, ikadlaw lang kuno ang libog mo kay good PM lang. Sa gihapon, halunggid, and God bless you always. In the virtual pinda, yes, ara, kita da iya. Sending hugs, thank you, good. Angel Ping Superales Placido, salamat man. Rose Guevara, Miss Heaven, mayong hapon, Miss We, salamat, good. Miss Homa Lumina. Hello po, from Manila to Bacolod, may ara quarantine po ba? Oo, sa diri sa Bacolod, Manny Baquido,
Ari pa kita, ari pa ang Bacolod sa modified general community quarantine na may ari pa diri. Bot mo guro sing ganun, kung magpuli ka di sa Bacolod, i-quarantine ka. Ha? Muna guro imubot sing ganun, tiway mo man din na tumod. Hi, Tita We, ari na ko, naka-monitor sa imo. Kay pilaman ka adlaw wala ako sa programa mo. And then Rose Givada ho, say hi ka lang. Hello, Tito Will, mamayong hapon lang sa mga taga Sitio Bita, Cadiz. Sa tanan nga, Family Ligardi, Annabel Garcia. Tito We, monitor lang ko sa imo program. Danilo Ferrer. Miss Margie Haniva, good afternoon lang dira sa inyo tanan. Good afternoon, kindly greet Joanne Yurong, we. Happy birthday. Thanks, Gid. Okay, Joanne Yurong. Yes, happy birthday sa imo. Mayong hapon lang sa mga tagala, Carlota, hidlaw ko sang voice mo watching from Dubai. From Chel Yanson. Mayong hapon lang da sa imo. Okay, Alex Fuentes, ada man nagaupod sa aton. Relax lang, anay, kamo kay balikan lang na karong liwat ni Tita Wilma ang inyo sini mga greetings.
Ang kabuhi sang tao, napunan sang kalipay. Kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Ay Okay, ang aton basahon sa karon nga hapon, duha ka mensahe ini sa itong text hotline ang akon gin print, no? Parang yes kay mga lipot lang siya, pero nabatyagan man naton nga daw ginabatsyag manilang ila sinigid problema. So silingkod duha unta ini na no Tita Wilma, na duha ka mensahe ini halin sa iton Messenger sa Facebook, no? Kag pagkatapos karong bantayan nyo kay aristubangan ko bilang aristubangan ko ang crystal bowl nga nasudlan sang inyo tanan nga mga entries. So samtang nagahambal si Tita Wilma, samtang mabasa si Tita We, ang akon sini isa iya kakamot nagaukay kay makuot ako sang aton sini dugay-dugay tawgan kon sino ang magabaton sang premyo nga 500 pesos nga cash. Okay? Tita We. Ang una nga mensahe nga ito na basahon, ini siya nagapatawag lang kay Inday Rose, no? Kag nagasiling ang iya mensahe, Tita Wilma, maayong hapon, tawga lang ako sa ngalan Rose. May bana ako. Kag pila ka beses na kami nga nagbulagay, sakto. Pila ka beses na kami nga nagbulagay, kay puwerte kay imunan tita. Pero, ginabalikan ko siya, kay naluoy ako sa iya. Kag ang iya kinitaan, ara man. Galing kun maubos, ako ang ginapasingtan niya. May anak ako, isa. Kagusto ko tita, maobra tani para may kwarta man ko. Galing, hindi siya magpasugot. Gusto naman sang akon mama, bulagan ko siya. Ano bala tita ang dapat ko himuon? Salamat gid, Rose. Inang una nga mensahe nga ito nabasa, kag nabatyagan naton bilang asawa, bilang iloy sa isa kabilong nga bata. Nga daw ka miserable sang imo pagpangabuhi. Pagkatapos ara pa nagpangimon-ngimon nga ina, wow, kung pwede talang na makakasno, word nga pangimon or jealousy, kakaspak haboy, himuon naton. Pero galing sa tao nga nagahigugma, hindi ina madula. Na? Hindi ina madula. Pero o galing sa sitwasyon mo wala Inday Rose, nakitaan ko, sobra na nga pagpangimon. Ang pagpangimon sa nahambalan ni Tita Wilma, palatandaan ina sang pagpalangga, palatandaan sang paghigugma sa tao nga imo ginapatungdan sina nga gugma. Pero kung sobra-sobra na, kag nagapanakit na, amo nang siling naton, amo nang gugma nga dalok, amo nang gugma nga dalok, kag hindi mo ina dapat iyaantusan, kay pinsaron mo anak, Inday Rose, pinsaron mo. Mabatsyagan ko ang balatsyagon sang imo iloy. Kun nga iyagid ginaduso sa imo, nga bulagan mo inang bana mo. Kay nga palangga kaniya. Halin pa sang una, no? Halin sa pagkatao mo as naging padako, ikaw, nga nag-amo, ikaw kagin pangasawa, ikaw sang tao nga ina pagkatapos amo na bala, na? Masakit na sa bahin sang ginikanan nga makita nila, ngang ila pinalangga nga anak, ginamaltratar. Ngang ila pinalangga nga anak, nagaantos sa luyos ang ila sini na pamana o ko'y na pangasawa. O galing kun ara ka naman sa legal nga edad, Inday Rose. Di masiling ikaw yang makahimo na ikaw sang desisyon para sa imo. Nakahibalo na ikaw kung anong dapat mo himuon. Amo na nga kung kaisa, may ara man nga ang desisyon naton sa gugma nga ginatawag. Kisaga pa kabulag ta, tungod sang nabatsyagan naton, sa aton asawa o kung sa aton bana, nga hindi na bala husto ang nagakatabo sa pagpangabuhi, hindi na husto ang iya sining
ang inyo pagsinalayo sa sulod sang balay, ginapadapatan ka na sang kamot sa sobrang kapagpangimon, tindi naman na iya husto. Di ba? Siling, kung nagapangimon, istoryahan. Kung tuod ang ginaimunan, hambalan. Kung balatuod din na o hindi. Na? Pero nakita naton palangga mo ang bana mo, kay ikaw mismo naghambal din eh. Na? Pila ka beses na kamo nga nagbulagay, pero ginabalikan mo siya. Kay naluoy ikaw. Basta may kaluoy ka pa nga nabatsyagan, may paghigugma pa ikaw sa iya. Ti masiling ka ti, kung ang iya sweldo, kung ang iya kinitaan, ara man, galing kon maubos, may ara, ginabala nga tao. No? May masiling ka kadlaw lang si Tita We, pero tuod-tuod na, may ara na nga tao, ang sweldo, i-endorsar sa asawa o kung ano man ang iya nga kinitaan, i-endorsar sa asawa, pero kung kung maubos na, gapasingit siya. May mga ara sila nga mga tao. Kaya nga sa nahambal naton, ang tanan hindi palareho, kag hindi man alalangay. Istoryahon mo ang bana mo sa inyo sitwasyon. Maayo lang gani kay sa kabilog lang bata ninyo. The Rose, maayo lang kay isa lang kabilog ang inyo bata. Pero, ari, kung sa imo pagtanaw, tungod ikaw ang nagaatubang, ikaw ang nagapakig-upod sa inyo balay sa bana mo nga ina, kung ginamaltratar ka naman lang, kung daw hindi na husto ang inyo paginawi, nga mag-antos ikaw. Kung masarangan mo man lang, let's say, abi magdesisyon ka nga makigbulag ka sa iya. Puli ka sa ginikanan mo. Kasarang ka magpangita obra para mabuhi mong bata mo. Masakripisyo mo ng gugma mo nga ginaantusan mo. Himuon mo ang tanan sa mag-antos ikaw dito sa luyo, dira sa luyo sang bana mo. No? Pero kung may mga pamaagi pa man na inday Rose, nga pwede pa ninyo nga duha maistoryahan, nga bisan medyo pulupigado, kag medyo mabulubudlay ang inyo pagginawi tungod sa kakulangon sang iya ginakita, okay lang, basta maayo lang. Ang ara bala nga may harmoniya ang inyo pag-upod nga duha, may pagpalanggaanay sa sulod sang panimalay, okay lang na iya bisan pigado kay makontento pa kamo sa inyo pagpangabuhi adlaw-adlaw. Di ba? Yes. Amo lang ginadayang matugda ni Tita Wilma. O sisaon mo ang imo balatsyagon. Kun bala, ano ang maay kong himuon sa sitwasyon ko nga ini? Sundon ko bala si nanay ko nga nagahambal, bulagan ko siya kay nagaantos man lang ko sa iya luyo? Tungod sala na kag sobra ng iya pagpangimon? Ara sa imo tungod ikaw ang makakita sa matudtuod nga sitwasyon. Kung sundon mo si nanay mo, masarangan ko bala nga buhion ng bata ko? Kung antuson ko naman ang tanan nga pagpangimon, kag ang tanan nga kaulugtasan sang bana ko, ano matabo sa kabuhi ko? Ara sa imo, kung anong dapat mo himuon. Gani in the Rose, binagbinagon mo ang tagsa-tagsa ka sitwasyon. Kung ano makapaayo para sa imo kag sa imo anak. Kay kung ako ang pamangkuton mo, no? Si Tita We, abi pamangkuton ko nga mag-antos ko sa iya luyo, palangga ko siya, nahimo ko naman ang tanan para sa iya, ginpaintsindi ko naman siya, nagpaubos ako, kag ginhangop siya sa, kag siging akong pagpakigupod sa iya para sa ginatawag pamilya. Upod ang amon anak, pero wala pagbago ang man gihapon. Tingaw na maghagay ko yabi sakripisyo. Kung masarangan ko man lang mabuhi ang bata ko, bisan mag-ubra ko sa tawo, mabuhi ko ang bata ko, no? Daw mo na bala, amo na iya subong ang dalagan sang aton panahon. Kung magpakamartir ikaw dira, sa ulihiti magbalatianon ka, maano ka? Sino ang malayay sa imo, kag sino maatipan sa imo? Siya? Guro nga panmati siya, manitawi kon huyapan ta. Kung nga pamati gurong bana, man silisa, titawi ka huyapan ta. Ano na hambal mo sa asawa ko? Pero tuto sa tudtuod lang. Nga aabi mag-antos ako sa luyo mo. Kung ang imo pagpangimon, wala sa lugar.
Kag ginapadapatan mo pa ako sang imo mga kamot. Tapos kung wala niya, kung way ka niya kwarta, wala niya kwarta, mahagay ka pinasingit. Dapat gani istoryan kag magbinuligay, di ba? Inday Rose, amo na lang na matugda ni Tita We. Binagbinagon mo ang sitwasyon, ha? Binagbinagon mo kung ano makapaayop para sa imo. Maantos mo bala nga mahilayo sa iya. Tungod sa pila ka beses nga pagbalik mo sa imo pagpalayo sa iya luyo, ginabalikan mo siya tungod palangga mo siya. Wala gihapon sa mga pagbago. Padayon gihapon ikaw nga nagaantos sa iya luyo. Ti kung gusto mo niya ti antuson mo da imo ina desisyon. But since naging konsulta mo ko kun ako ya bilang ginikanan kag kun ako man sa imo lugar bilang asawa nga magantos ko nga sakiton ka hindi na nahusto na. Ang pagpangimon sa nahambal na nato nami na siya kaya masaya ba love gay ko sang banner ko. Pero kung sakiton ka na gani o kung sobra-sobra naman nga pagpangimon hindi na siya healthy sa isa ka relasyon. Gani nga magantos ka kung mahimo mo pa malang matadlong ang kabuhi mo subong samtang masarangan mo pa hindi na paghulata nga hindi ka na makahulag pa sa higad. In the Rose, ina lang matugda ni Tita Wilma sa imo. Alas 2:05 Action Radio Philippine Standard Time. Antes ako magbasa sang ikaduha nga mensahe sa aton messenger. Ready anay, ha? Ready anay kung sino ang aton sini mabunutan nga baton sang 500 pesos nga cash. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Ay, doon sa mga layo-layo nga lugar niya. Budo layo-layo, pero garing na. Ara na garing na. Sabtan nyo da inyo telepono. Ang inyo telepono. Ang inyo cellphone. Gapiyong-piyong naguro mata nyo cellphone nyo pamati Samtang pamati man ang inyo dulunggan sa inyo mga radyo. Ari ni siya ho, Tita We ho. Taga-Kabangkalan. Sa mga taga-Kabangkalan. Isa pa. Duha lang naka-try, di bala? Duha lang ka-attempt. Kung hindi, bunot naman si Tita We na karon. Dayalon ta naman uli ang isa. Mga taga-Kabangkalan, alerto. Siling gani, isa naton ka nag-open sa FB Live ta Tita We. Sobra pa da kaimon akon ba na, pero bisan pitik, wala ko katilaw. Kay mas hoben ako sang sa iya, Tita We. 18 years old ako ginkasal, kag siya 31. Wow, na? Sa 31 bala, kamatayon lang ang nakapabulag sa amon. Yes, first and last ko siya bala, Tawe. Kag wala na siya. Basta love mo siya. Yes. Patigig ko na yung in the words. Wala? Wala. Why kid? Isa. Isa. Ay, kanugo, no? Taga-barangay Salong, Kabangkalan City, Tani. Pero hindi ko ni paghaboy. Kaya hindi gibayagin man na, di ginahaboy. Lukuton ko na siya uli. Kag isulod liwat sa aton crystal bowl. Okay, second attempt. Yes, sino ang ikaduha na ton dira nga nabunot kung sino ina siya. I-dial, ginadial na Action Elway, kini Action Elmar, kung sino ang ato naman next. Hello? Hello, mayong hapon. Natulugan? Hello? Hello, sino ni? Hello, si Tita Wilma ni. Mayong hapon? Tita Wilma. Hello, si Ivan ni. Hello? Hello? Hello, mayong hapon. Si Ivan ni. Ay, ma'am, may comment na pa. Wait lang. Ay, sino niya? Si Eva, kung ginapangita. Sige, ma'am. Ahay, ang anak siguro, kaging tawag niya ma.
Ma? Siling niya? Ma? Baho. Hello? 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 Mayong hapon. May hapon. Si Tita Wilma ni. Ay, salamat. Nga, nag-ano kasi noon ni si Ivan eh? Oo, ako bata. Itong nakasabat sa ako. Oy, bata mo to. Si Iva, ikaw si Iva Danao. Oo. Taga din gani si Ma'am Eva? Taga Banago. Sabihin Puro ka- Klawayan. Puro Klawayan sa Barangay Banago. Ma'am Eva, pila na imo edad? 57, 58. 57, 58. Nga ano nga bulan imo birthday nga mag 58 ikaw? September 5. Ano? December September 5. December 5? September 5. Ay tapos dati nag 58 ka na gali no? Oo. Bulag po, ma'am. Bulag. Ay, sorry pero nagapamati ikaw. Oo, kapamati ko. Ti sino ning ginaistorya mo subong? Si Sino ko? Tita Wilma. Oy, si Tito Wilma. O, gapamati, gali ikaw subong. Buwas, Oo. gali ya birthday. Buwas siling niya, ho. Okay, ma'am, kung pamangkuton ka, kung din kang istasyon sang radyo, nagapamati, din gani si Ma'am Eva, gapamati? Sa Action Radio. Tis, ano pa gin nga mga programa ang ginapamatian mo, di? Ang This Is My Life. Sino pa gid? Mga ng barangay, aton barangay. Ang sa drama, Barangay 684. Wow. Gapamati, gigali si ma'am. Ti kalingawan mo na lang kay hindi ka makakita. Oo, ma'am. Oh, sige lang Ang balita ko na aga, kung balita kanday Lex Canton, kanday Brian Mordin, kung gabi. Oo, sige ma'am. Ti salamat gid ma'am ha. Bisan hindi ka makakita pero ang imo suporta kag Balechago nagaupod sa amon diri sa Action Radio. So congratulations. Ha? Timprano nga Pasko sa imo na 500 pesos. Ay, salamat. Oo. Hambalon mong imo anak nga maghulat lang sa kay siya hindi ka kakita magbasa sa cellphone kung masend na nga aton tracking number bala or reference number kag mahulat sa nga tawag sa aton admin staff ma'am kung sino ang sender ha. Masinang kinder, ma'am. Kung sinong sender ihambal na sa inyo tawgan kamo ma'am. Sige, ma'am, salamat. Sige Linda. ma'am Eva, salamat, congratulations. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio. Okay, congratulations sa imo dira sa may Purok Lawayan, Barangay Banago, kay Ma'am Eva Danao, no, 58 anyos. Salamat kay congratulations sa imo. Salamat gid tungod nga ma'am padayon sa pihak sang imo sini diferensya nga hindi ka makakita pero ang imo pala matin-an nagaupod sa amon sa adlaw-adlaw nga tanan. God bless you ma'am and Merry Christmas. Okay, 2:02 na Action Radio Philippine Standard Time. Padayon si Tita Wilma kadto kita sa ikaduha man, no, sa ikaduha nga mensahe sa atong sa ni messenger. Lipot malang ni siya. Naghalin ini kay Tuto. Jote ko lamang bali ang ngalan. Ari ang iya sini mensahe nagasiling. Dear Tita Wilma, maayong hapon sa imo at sa Action Radio Bacolod. Tawagan na lang po ako sa ngalan Jan Ray, taga Himamaylan City. Tita Wilma, may girlfriend ako sa Manila, manugtatlo katuig na kami nga duha. Permi siya nagapangimon man, ano pa nagambal ko man, no? Permi siya nagapangimon. Nag-offer na ko sa iya nga mapakasal kami, pero wala niya ginbaton. Kag nabalaan ko na lang, Tita Wilma, madamo siya sang account. Kag nahibaluan ko, may boyfriend gali siya nga iban. Tita Wilma, kasakit ba tiyagon? Ginhatag kong iya kahilwayan,
pero until now, wala pa ko ka-move on. Ano man himuon ko man, diri lang hasta akon mensahe, damo gid nga salamat Tita Wilma. John Ray. Actually, iya ni nga John Ray, lapit-lapit man sa iya nga account name. No? Simple lang tuto John Ray. Mahambal kami nga simple lang ang imo sitwasyon, pero sa imo nga natungdan, nga napaslawan sa paghigugma, masakit ina. Kag siyas, basta natunan mo na gani ang tao nga palanggaon, basta matudtod ang imo gugma sa iya, kasakit kung magbulagay ka mo, no? Kabudlay i-move on nga malimtan mo ang tanan kag makapadayon ka sa panibago nga kabuhi pero wala ka na mahimo na ginhatag mo ang iya kahilwayan ara lang tuto John Ray, tandaan mo, ginhatag mo ang iya kahilwayan, nasarangan mo ina nga ihatag sa iya, masakit para sa imo, nagapati man si Tita Wilma nga masarangan mo man nga malimtan ang tanan. Hindi agad-agad na manabala, hindi nga pagsiling ko nga kalimtan ko siya, malimtan ko, kabalo ko kabudlay sina, kundi sa amat-amat. Ang liyabe ara sa imo, kung paano. Lingawon mo ang imo kaugalingon. Kadamo sa mga bagay nga dapat mo himuon nga malimtan mo ang tanan. Kung may trabaho ikaw subong, i-focus mo ang imo sinipamensaron, imo balutyagon sa imo trabaho. Kung may mga kahinablusan ka na, dugsing ka na sa ila, para kung kapuyon kapag kagabi, tulog ka, ay hindi mo lang mabalaan. Wala na to. Na maamat-amat lang na siya, gabalik-balik na siya, masakit na masakit, hasta sa ulima batsyagan mo nga daw, hindi na tama kasakit. Hasta nga inatanan bulngon sa pagligad sang panahon. Hindi ba, Tuto John Ray? Amuli na kasimple ang mahambal ni Tita Wilma. Okay? Gani sa aton man mga palangga ka mga tagpalamati, dira ka mo man, ha? Kung may gusto ka mo i-share, diri sa Palituntunan, This Is My Life, pwede ninyo mapadala dira mismo sa aton Facebook account, na personal nga Facebook account, pangitaan nyo lang sa Facebook ang Wilma Antupina Sugaton. I-private message nyo lang kay Tita We. Diretso i-type nyo na lang, kaya makita ko na ako malang nang makabasa, wala na sang iban pa. Na? Kag kung problema man, nga luyag ninyo idangop diri sa iton sa This Is My Life sa kutob man sa masarangan ni Tita Wilma. Ha? Himuon man nato na nga sini mahimo para sa inyo. Kag syempre, sa tanan nga mga ginapadala ninyo diri nga mga istorya sa kabuhi, problema sa kabuhi, mga masadya man o kung masubo man, ina ang iban makarelate. Iba naton nga mga palangga nga tagpalamati makarelate. Makuha nila leksyon, magamit man nila inspirasyon, kag kung kaisa magamit man nila bilang palahinandigan nila sa adlaw-adlaw man nila nga pagsinalayo. Alas 2:16 Action Radio Philippine Standard Time. Sa ito na nagdira mga kauturan sa inyo man mga pagkinanglan sa mga press ka Mga bossing!
Okay, sa ito na mga palangga ng mga tagpalamati sa FB Live, Nagbandi na nagbandi na lagon ko sa sulit sa papremyo, samtang nagapadayon lang sa istorya ko. Okay, nga magabutan mo. Tita Wilma kabay nga makarusan sang imo mga kuko ang entry ko sa programa mo. Istorya ko pamatiin ninyo. Okay, Alex Montesa, na Danilo Ferril, salamat man. Hello, Tito Wilma. Pag-greet naman ako dyan sa pamilya ko sa Shanda Bigonia, sa Family Pipino, and advance Merry Christmas. Salamat po. Hello, Tito Weng. Good afternoon. Paliyog lingwit sa Family Malikse o Barangay La Granja, La Carlota City. Halin kay Nora Fedelatori Malikse. Ay, Sir Erwin Gonzalez, miss you. Salamat, gid. Good PM, Tita Wilma. Pamati kami diri sa Maaw. Upod ka muna day Coco, kag ninday Giselle Franco, dira. Mayong hapon lang. Good PM, Tita Wilma. Gwit ko lang Family Felizardo from Barangay May Tubig na Roslyn Tanalgo Felizardo Canusa. Hello, Tito We. Kamusta na? Good noon lang da sa tanan. Sa Barangay Sagang, kag sabay na ko ga halong sa pag-drive. Love you. Okay. Love you always. Halin kay Inday Jennifer Prado Torres. Tita Welms, palihog ko gwit sa akong classmate, kagwapo nga reporter. Abaw. Hindi. Lain naman. Basta kay Ding Taladiko. Kapamati siya, how? No? Sang Victoria City. Okay. Tawe mayong hapon, monitor lang ko diri sa San Gabriel, Makabibi, Pampanga. Kamusta na lang sa akon mga uto dira sa Negros. Tony, no? Kay Antonio Beronio. Salamat, gid. Good afternoon, Action Wilma. Ari lang kami diri sa Barangay 2 sa La Carlota City. Ginatamyaw ko lang maayong hapon lang sa asawa ko nga naga-monitor man sa balay. Oho. Yes, basta love mo, go lang kuno ano. Okay, gina siya. Ari naman nga ton money trading sa sulod ng sulod do ba damo naman ang mga palangga tada mga tagpalamati hindi ka mo magpati da sa ila ha. I am Stuledo. Mayong hapon. Tita, wala kami pang text para maka-interest sa raffle nyo, tita. Kaya why kami load. Pero tani, ma-include mo among number. Solid gid kami nga tagpalamati sang iloy ko. Oh, kanugon. Actually, tapos na ni ang registration. Kay may date kami nga ginhatag for registration. Kay gina-validate na dayon. Once ma-validate, official ang inyong entry. So, sorry, next time naman, Relax lang. Balikan ko lang ng iba na nga mga greetings dugay-dugay.
Padayon si Tita Wilma. Alas 2:25 na Action Radio Philippine Standard Time. Ano ang atong sinima paambit sa itong mga palangga ng mga tagpalamati sa sininga hapon tawe? Aha, hindi kayo manasiplatan ako for information lang nga ma-share ni Tito Wilma sa inyo. Sa Pungsod, Japan, no, Tito Wilma, sa Pungsod, Japan, abi ninyo, nakibot gid. Nakibot gin kakugmat kag nakadayaw gid. Ang tuman kadamo nga tao dito sa Pungsod, Japan, sang nag-igrab, no? Nag-igrab lang nga daw nagkurit, no? Ang pag-igrab daw nagkurit sa kalangitan. Nga daw ano siya daw bula nga kalayo. Nga gulpi lang nagawasaag sang kasanag kag wala ina makalabot sa duta. Ha? So kung makita ninyo sa Twitter post sang NHK World, sa mga nag-upod sa iton sa FB Live, makita na nila sa iton screen, no? Kay ina gin-post na siya sang NHK World, makita gidya ang pila ka mga video footages, no? Pila ka mga video footage nga sang ginapatihan iban hambal nila bulalakaw sang ila makita sa nagkalain-lain nga lugar dito sa Japan, no? Kag sa video, makita mo gid nga daw bula siya nga kalayo, daw bula nga kalayo, nga nagsarurot pa idalom halin sa kalangitan, kagulpi lang nga nadula, matapos magwasaag ang tuman kasanag. Kag suno sa report, nakita man ang pinasahi nga hitabo sa dako nga bahin sa nakatundan nga bahin sang Japan. May reaksyon, gani kita nga nakita, may didto man nga nag-post, nga ina, palatandaan ako nung sa end of the world, pero only God knows what will happen to us, di ba? Damo lang sa mga katanhagaan sa karon nga makita naton, pero iban nga mga reaction nga sila nga daw, bulang nga kalayo, gulpi nagwasaag sang kasanag, pero wala makalabot sa duta, na siling nila, pero ina, sa mga nakakita nga mga tao dito sa western parts ng Japan, nakahambal gid sila, no? Nakibot sila, nakadayaw sila, pero tuman katahom. Ina makita mo ba lang nga pag-igrab, no? Nga daw nagkurit sa kalangitan, pagkatapos kita nyo bilog siya, nga daw kalayo, tapos gulpi lang nagwasaag kang naghatag sang kasanag, pero wala na nakalabot sa duta, no? So, kung gin-share ko lang sa inyo, kay bisan ako nga nagatanaw sa video, nakadayaw man. Tito malagsahon inang itabo. Pero, kung may development angot dira, no, hulato na ito ng mga scientists na ito, mga astrologists na ito, sa paghatag sang eksplanasyon sa sinaiya nga hitabo. Okay? Alas 2:28, Action Radio, Philippine Standard Time. Ay, sa ito na mga kauturan, ang nagapangita balas ang pinakamabaskog, pinakamabaskog kag epektibo nga food supplement sa The Action Radio Philippine Standard Time, si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos sini. Tita Wilma, palihog lang tamyaw sa mga upod ko nga nagabantay, bibi.
si Tilo, si Otik, si Ontoy, kag Bibet. Nagapamatagid kami sa imo subong Tita Wilma. Kalingawan kag ginamon sa tunga sang talamnan. Pamati sa programa mo. Salamat gid tita. God bless always. Mars Dandoy. Salamat kag mayong hapon lang sa inyo. Mayong hapon lang dira kay Miss Jane Candido. Mayong hapon na sa imo Miss Jane Candido Heldore. Upod sila ni Nanay Pert nga nagapamati karon nga hapon. Okay, in the Jujian Kilantang Hipigon, mayong hapon lang dira. Kamusta lang, get well soon. Kag syempre kay Inday Roslyn Tanalgo Felizario, mayong hapon lang dira sa imo. Thank you, kid. Salamat, kid. Sa iban paginaton dira nga mga kauturan, dali gilang ari. Si Inday Lani Heromiano, mayong hapon tawi watching in Tapas. Kapis, no? Dira sa Ibuan. Salamat, gid. Kag kay Jean Grace Iligan, mayong hapon. Martin Aliling, good afternoon po. Baw. Abaw, kadamo-damo sa iya ginpang ginpang replyan niya. Ga-message da sa inyo sa mga nag-upod sa itong sa FB Live. Ga-message sa inyo si Biliamino Belio Tambagar ka. Halong lang kamo mga anak, ha? Halong lang kamo sina sa ila. Hambal ni Inday Lani Haromiano, ang ma-advise ko lang kay John Ray, tita, kalimti siya, mayo gani, why ka makasal sa iya, kay maugtas ka lang, move on ka lang, mag-move on ka, toto John Ray. Although John Ray, kabati ka na, ha? At Tita Wilma, monitor gid kami sa imo everyday. Carl Burm, salamat man. Adlaw-adlaw gid ko gapamati sa station nyo kay kanami pang parelax gid samtang gahigda-higda. Thank you gid halin kay Kausing Katulay sakto yunon. Salamat gid kag maayong hapon sa inyo. Damo-damo gid sang ginpang sabad ni Biliamino nga mga palangga nga mga suki sa programa This Is My Life, no? Almorato Elmer, good afternoon. Monitor lang kami diri subong. Yes, done na ina. Tapos ko na nakaina. Toto Elmer, ha? Mayong hapon lang da sa asaway ako, no? Okay. Thank you, Gid. Hindi ko na siya. Ems Toledo, yes. Rollis Dinoy, good afternoon, tita. Sorry, belated happy birthday. Wow. Thanks, Gid, Rollis. Ems Toledo, thank you, Gid. Kag salamat man sa imo. Okay? Dali, Gid lang. Kay Chay Izel, kay Joseph Nabalitan Kasag, kay Gingging Lakabi, mayong hapon lang da. Kay Erwin Gonzalez, yes, ara. Paul Vincent Acuña, kag kay Rose Dennis Richard Tibor Roma, mayong hapon man. Kay Rian Montesa, Judith Calves Pamposa, yes. Kay Nelson Salvaderio Mangkilan, Nini Grate, mayong hapon. Kay Henry Louis Guzman Villajos, salamat man sa imo. Ay, si Koy Beligorio, para man sa. Kay Jules Lucasan, kay Jonafi Española Artieda. Nening Malu, salamat. Kay Mark Hancom Belivra, salamat lang dira sa inyo, na? Vicky Zamora Fuentes. Okay, balikan talang ka muna, karon relax lang.
Horoscope na kita. So, bantayin ninyong inyong tag sa ka-zodiac sign na unahon naton ang zodiac sign nga Sagittarius para karon nga adlaw, Huwebes, Disyembre 4 tuig 2020. Ang mga Sagittarius na taon, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Sa mga Sagittarius, nga may gina-process ka mo nga mga papers, approve ng inyo migration sa iban nga pungsod. No? Arigluhon nyo na lang ang tanan nga vaccine kay nga amo ina ang protocol sang pungsod nga inyo iya padulungan. Siguraduhon nyo nga wala sang mabilin nga trabaho nga inyo mabayaan dere, no? Indi malain man sa imo Sagittarius karon nga adlaw ang magpahuway kung nakabatyag ikaw sang kakapoy. So kung kapoy, pahuway kid, ha? Hindi pag-erisgo ang imo health. Ang maswati mo naman nga mga numero 4, 13, 30, 44, kag 52, kag 21. Pine green is your lucky color. Sa mga Capricorn, ang mga Capricorn naman, ang ining mga netaw, Disyembre 22, tubtob Enero 19. Ari, ipangibabaw mo ang imo mindset sa ginatawag negosyo. Himuon mo ang mga prioridad nga dapat mo himuon para makita mo ang natalana nga paragid sa imo. Mga maswerte mo naman nga mga numero 3, 12, 18, 32, kag 35. Ivory white is your lucky color. Sa mga Aquarius, ang mga Aquarius ang ining mga nataw Enero 20 tubtob Pebrero 18. Aquarius, hindi ka magpakalain or hindi mo pagpakamalauton ang imo pareho tungod sa maabot nga adlaw. Abi mo mabatyagan kag ma-experiensyahan mo man ang amusina nga hitabo. Importante pagid sa imo Aquarius at ipa na ang imo ikaayong lawas. Mga maswerte mo nga mga numero 6, 15, 19, 25, 32, kag 11. Turmeric yellow is your lucky color. Sa mga Pisces naman, ang mga Pisces ang mga netawo Pebrero 19 tubtob Marso 20 na
gamita ang imo talento na para nga kabulig ina sa imo trabaho. Ariho, Pisces, hambal pagid sang imo horoscope. Mag-behave ka. Hindi pagdayai ang kaugalingon mo. Kung palangga mo, tindugi na. Maswerte mo naman nga mga numero, Pisces. 9, 36, 50, 22, 12, kag 34. Crimson red is your lucky color. Aries, ang mga Aries naman, ang mga natao, Marso 21, tubtub Abril, Justin 9, karon nga panahon, kabalukan naman, ara kita sa pandemic, Aries, tanan nga proyekto mo, himuan na nga da, no? Tinguhaan mo nga matapos ina. Kag buhaton mo gid ina, dapat sa madali nga panahon para makita mo ang resulta. Mga masuwati mo naman nga mga numero 5, 14, 32, 22, 26, kag 31. Ice blue is your lucky color. Kag sa mga Taurus. Ang mga Taurus, amoy ni mga natao, Abril 20, to Mayo 20, ay ang imo application approved na Taurian. Ano nga klase ang application, ha? Kag subong, abi mo ano? Daw nagagamong balatsagon mo, ha? Abis, suno sa imo horoscope, baguha ang kabuhi mo. Kung anong hindi maayo mo nga kinaiya, baguhay na para magbag-o man ang dalagan sang imo kapalaran. Mga maswati mo naman nga mga numero 7, 25, 30, 22, yes, dito, 22 kag 15. Ngayon, Queen is your lucky color. Alas 2:42 Action Radio Philippine Standard Time. Una inagabay sa pagbasa nato sa inyo mga zodiac sign para man sa itong text sa ka-horoscope sa karon nga adlaw. Pero sa mga kauturan naton dira nga ay kinahanglan nyo gid cash, kinahanglan nyo gid ang kwarta. Hibalo. Pahinumdum.
hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa. Tapusun taanay ang atun sini mga nabilin nga mga zodiac sign. Ari na kita sa zodiac sign nga Gemini. Ang mga Gemini, amoy ni mga natawo Mayo 21 tubtob Hunyo 21, ba malipayon karon nga adlaw si Gemini? Ha? Kag-ara gid. Magagwa ang imo kadalagan karon nga adlaw kung hindi magbag-o ang imo determinasyon nga mas pagin nga mapasanyog ang imo palangabuhian. Mga maswati mo naman nga mga numero 5, 12, 16, 20, 35, kag 2. Shocking pink is your lucky color. Sa mga Cancer, mga natao Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Cancer, mangkot lang si Tito We. Anong negosyo mo, ha? Kaya mga Cancer, nga ang imo negosyo, barbecue, oy, sunod sa imo horoscope, maga-click ina karon, no? Maga-click gid ina siya, no? Magadako ang imo income, amat-amat, gani umpisahan mo man, nga magtipon. Amat-amat nga mag-save ikaw. Maswati mo man nga mga numero, 10, 22, 25, 42, kag 13. Cinnamon brown is your lucky color. Ang mga Leo naman, ang mga Leo na tao Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Ang imo gusto, ang imo handom, kadamo sa mga upang. Butsingon damo, bala problema, no? Pero masarangan mo ina, nga labot, nga mangin madinalagon ikaw. Hindi mo lang pag-intrahan sang katuntuhan. So, sa imo horoscope, Leo, maswati mo naman nga mga numero 8, 20, 32, 38,
kag 41. Vanilla brown is your lucky color. Ang mga Virgo naman, natawag gusto 23, tubdob Setyembre 23. Ikaw Virgo, may ginaplano ikaw nga negosyo nga gusto mo umpisahan na problema mo, wala ka kapital. So, hambal sa imong horoscope, magbaligya ka sa mga daan mo nga gamit para nga may i-invest ikaw. Makaangkon pag ikaw sang bag-o sina. Maswerte mo nga mga numero 21, 8, 32, 45, 32, kag 39. Cyan blue is your lucky color. Sa mga libre naman ay mga Libra, mo ining mga nataw Setyembre 24, tubtob Oktubre 23. Karon nga adlaw librang imo palangga mainanggaon. Pasugti lang. Tungod nga posible siya nagapanamkon. Basi posible na nagapanamkon siya sa mga libra nga mga lalaki nga may asawa na. Maswerte ninyo nga mga numero sa Ace 15, 18, 27, 35, kag 45. Mango orange is your lucky color. Ang mga Scorpio naman, Scorpio, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22, pamatudan mo karon nga adlaw ang imo iya kaalam. Tungod, kahigayunan, isa ka kahigayunan amo magahatag ligwa o kung paagi para nga mapalabot mo ang gusto mo mapalabot sa netungdan. Mga masuwati mo naman nga mga numero Scorpio, 41, 33, 20, 25, kag 12. Ultraviolet is your lucky color. Nabatian na ito na itong tag sa zodiac sign para naman sa itong tag sa horoscope. Para karon nga adlaw Biyernes, Nobyembre 4, tuig 2000. Relax lang Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo.
kinadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Samsang anong ang kalintangan. Responsable at ang balita. Padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado. Aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Action Radio. Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio. Salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio. Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio. Salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, walasang kinadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Entry ka mo diri, nothing to worry, kaya basi swerte nyo ina, ha? Gani, relax lang abong nga mga anak ni Hoo, ha? Dali, gid lang bala, amo gina kay kun para sa inyo, para ginaiya sa inyo, hindi bala? Ha? Tamyaw lang ko Esmeralda Mateo gapamati sa radyo, sabay Barangay Robles, La Castillana, andong ni Banaya. Ay, kanami nga bana, 5736, ginatamyaw yagid ang iya sini nga asawa. Dili sa Magsaysay Street sa Talisay City sa pamilya Roston. Yes, may hapon Bebs kag syempre kay Tutukian kay Nunoy kay Inday Salisaw sa salamat gid, ha? Relax lang anay. Action Radio Philippine Standard Time impunto las 3. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Ngayon kita sa pagpangamuyo, din ninyo si Tito Wilma para sa Orasyo Emperata batok sa COVID-19. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi.
kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sa imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nalawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampok mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Magkid mga palinggan natin ng pagtalamat, mga tagpalamati, nga nagapod kay Tito Wilma sa pagpangamuyo sa siniya nga hapon. Kag syempre wala na kita sa panahon pa, gani kita magapaalam sa itong pagpangalagad sa inyo sa sininga hapon. Ang ito na Bible verse for today, halin sa Ecclesiastes chapter 5 verse 10. Whoever loves money never has enough. Whoever loves wealth is never satisfied with their income. This too is meaningless. I can't say goodbye. Salamat kag madamo gid nga salamat sa inyo mga palanggan naton nga mga tagpalamati. Buwas na naman. Standby na sa matao mga drama, mensahe sing paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio!